Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari ato ng mga top stories of the day. Today is May 14, 2026, Huwebes nga adlaw. Senator Risa Hontiveros nagsilingan na tabo ang Senate shooting, pangud wala ginatubang ni Senator Bato de la Rosa ang lahi kag legal nga proseso. Sa ikaduhang nga adlaw, yara sa red alert ang Visayas grid, pila ka mga lugar nag-eksperyensya na sa mga brownout. Naglasaw na ang nakitaan nga banaag sa bulkan Kanlaon. 700 ka mga driver nga wala matagaan sa prangkisa nalakip sa listahan sang nagbaton sang ayuda nga nagsugod subong adlaw. Kag sa good vibes, ASAP XP masaksiyan live sa Victoria City sa bulan sang Hunyo. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ERC nagsuspend sa power disconnection o kung pag-utod sang linya sang kuryente sa mga wala makabayad sang bill sa bulan sang Mayo tubtob bulan sang Hulyo. Wala na sang disconnection sa kuryente ang Negros Power Electric Corporation sa sumugod sa billing cycle sa bulan sang Mayo tubtob sa Hulyo. Hindi bagod temporaryo maging suspend sang Energy Regulatory Commission ang power disconnection sa bugos nga Pilipinas. Gisiling ni NEPC Energy Sourcing Manager Engineer Christian John Villena nga ipatuman ini sa tanan nga mga konsumidor sa NEPC mapa-residential mano kun hindi. Giklaro naman nga sa bulan sang Mayo nga bill lamang magasulod ang o kung magasugod ang no disconnection kung bulan sang Abril pa ang pending nga bill sang isa ka konsumidor sarang pasagyapon utdan sang kuryente kung hindi makabayad. Ginatugutan man sa NEPC ang flexible payment o kung amat-amat na pagbayad sa bill ang mga konsumidor nga nagakonsume sang 200 kilowatts panubo sa sulod sa isa ka bulan. Samtang, nagapangabay naman ang tagdumalahan sa NEPC sa publiko nga likawan ang pagpalupad sang burador sa mga area nga madamo sang poste sang kuryente bangod delikado. Damlag pa, masumar sa 200 na ka mga burador ang nasangit sa mga poste sang kuryente nga nakuha sa NEPC. Mahitabo man sa NEPC nga may nasangit nga hilo sang burador sa linya sang 69 kV nga Bacolod Bata Transmission Line nga nagtugas ang power interruption sa pila ka mga substations. ERC also have a flexible option to customer consuming not exceeding 200 kWh. So this is not applicable to all, applicable only the flexible option to customer consuming 200 and below. Then we highlighted also the no disconnection May, June, July, but take note prior to May billing month like April, February, so on and so forth, Negros Power is still allowed to disconnect the customer. It's because it's stated that it's covered only for May, June, July. Then the May, July, the May billing month for Negros Power will be commencing starting May 16, the first billing cycle of Negros Power. Sa number 9, ang barato nga live weight karon sa mga baboy ang ginakabalak-an sa mga hog raisers. Gisiling ni Rick Lauron, ang presidente sa Alliance of Hog Raisers Association o kun Arano, nagsarurot karon sa 155 to 160 pesos ang kilo sang live weight subong sa mga auction market gikan sa tuanay sa 175 to 180 pesos ang kilo. Wala na sang ginansa mga nagasagod sang baboy sa 155 to 160 pesos ka kilo sang live weight bangod tuman man karon ang pagsaka sa ilang mga inputs dala man sa pagtimbuok sang presyo sang langis. Hindi nila mapatod gid ang rason pero isa sa ilang ginalantaw amo ang pagdubo sang demand sa baklanay sang baboy gikan Iloilo. Ang Iloilo buyers sunod sa kay Lauron sa Iloilo province sa Aklan kag Capiz na nagabakal sang mas barato pagid ang baligyaanay didto. Ikaduwa sa ilang ginalantaw ang pagsaka sa kadamuon sang imported nga baboy sa probinsya. Wala pa man sila sang datos angot diri pero may mga impormasyon sila nga nabaton angot man diri. Tuyo nila sa karon nga magsapo sa Department of Agriculture para man mahatagan sang atensyon ang ilang nga sitwasyon. Ang middleman, ilang man ginalantaw nga may impluwensya sa presyohanay. Luyag nila nga may intervention nga mapatuban para masolusyonan ang problema sa presyohanay.
damo sa ginatanaw namon nga ang gulo sa pong siyang problema ay doon nagtubo tayo nga aton nga life weight subong dito ka wangal gid nga aton mga grazer subong. Oo, damo ko di supply manawagan ni sa akon trio nga ating may atot sila nga ready to market na tani o kaling hindi natin masabato kay tungod nga wala ka bayad. Pero sa lang kita di sa aton local market subungo di parato man pangwa nila sang life weight ta. Sa number 8, magapabilin sa 4 ka adlaw ang work week sa Kapitolyo Probinsyal. Sa sining klase nga setup, nagpabilin nga efficient ang pagdulong sa mga basic services sa gobyerno. Gisiling ni Provincial Administrator Refrando Diaz nga wala pa man sang abiso gikan kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga magabalik na sa 5-day work week ang probinsya. Damlag pa ang Bacolod kag 3 ka mga iban nga mga local government units ang nagbalik na sa 5 ka adlaw nga trabaho. Sunod sa kay Diaz, ang gobernador ang nagpakig-angot sa kay DILG Secretary John Vic Remulla angot diri. Sa mga feedback nga nabato ni Diaz gikan sa mga empleyado, mas madamo pang ilasara nga maobra sa 4 ka adlaw nga trabaho sa isa ka semana kag hindi lamang sa ilang nga trabaho nangin maayo man ang epekto sini sa ilang nga ikaayong lawas. Nagapabilin man ang pagpatuman sang cost-saving measures sang probinsya, labi na nga wala pa sa gihapon magbalik sa daan nga presyo ang gatong. Nami man siya nga exercise in terms of job, no? Kay may 8 hours facing the public, may 2 hours nga amon homework abi, no? And in terms of delivery of services, I believe though equally efficient kami, no? Wala man sang may na-delay, wala man sang may nag-suffer sa amon nga mga ginaserbisyuhan, no? So if that is the barometer, no, wala diferensya, no? Pero sa amon naman ng empleyado, there's also feedback nga ang 3 days na off nila is also beneficial in terms of their health. Sa number 7, granada nga ginagamit sa World War II ang nasapuan sa may Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Ginsurrender ni Purok Chairman Marcel Agabon sa Police Station 8 ang granada nga nakitaan sa Purok Kaingin sa Magsungay, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City, Miyerkules sang gabi. Ang granada, isa ka MK2 fragmentation hand grenade high explosive. Sa karon, yara na sa paghinakop sa explosive ordnance disposal team ang nasambit ka granada, nag-request na ang Station 8 para sa proper disposal sini. Ang MK2 fragmentation hand grenade ang isa ka military weapon. Kilala ini sa tawag nga pineapple. Ang MK2 grenade ang masamiman nga ginagamit sadtong World War II. Sa number 6, 2.3 million pesos nga balor sa mga smuggled nga mga sigarilyo ginbilin lang sa igad sang highway sa San Carlos City. Na-recover sa kapulisan ang kinarton ng mga smuggled cigarettes kaginbiling sa igad sang dalan San Juan Bonifacio, Barangay 5 sa San Carlos City, Miyerkules sang aga. Nagabalor ini sang 2.3 million pesos ang ginabandon nga 18 tanan ka mga boxes nga may unod nga tig 1 ka gatos ka rim sang sigarilyo. Nakumpiskar ang mga smuggled cigarettes sa bulig sang Barangay Kagawad nga galiw nagpabalo sa San Carlos PNP angot sa among mga kontrabando. Nakahalina ang salakyan pati ang mga persona nga nagdiskarga sang sigarilyo sa lugar sang mag-abot ang mga pulis. Sa number 5, isa ka mangunguma ang ginpatay sa may banwa sang Calatrava. Nagapreparar sa iya pananyapuno ng isa ka mangunguma sang siyang gintiro kag napatay sa barangay Minautok, banwa sang Calatrava, Miyerkules sang gabi. Nagwa sa investigasyon gayara sa sulod sang balay ang biktima nga si alias Jerry, 53 anyos, sang nanuktok sa portahan ng sospek. Sa ginbuksan sa biktima ang portahan, gulpila siya nga gintiro sang sospek gamit ang wala pa mahibaluan nga kalibre sang pusil. Nagpalag yung sospek pagkadto sa nabukid nga bahin sang Calatrava.
Sa number 4, may kapin sa 700 ka mga unconsolidated drivers o mga driver sa mga salakyan nga wala sang mga prangkisa ang nadala sa tagtaganay sang ayuda nga nagsugod subong nga adlaw. Antes pa man magbukas ang payout center sa SM City Bacolod North Block, kainas ang aga, nagdagsa ng masobra sa 700 ka mga jeepney drivers nga nakaschedule makabaton sa ilang nga ayuda sini nga adlaw. Iniikabahin sang 2,111 ka mga drivers nga natanan ang makabaton sa ayuda sa sulod sang 3 ka adlaw sumugod kaina tubtub Sabado, Mayo 16. Sa pagpangusisa sa Bacod Manibela nga grupo, ginabuluban tangayar sa 700 ka mga unconsolidated jeepney drivers sa Bacolod City ang nalakip sa listahan sa mga baton sang 5,000 pesos sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation. Ginsiling ni Bacod Manibela President Rudy Catedral nga 90% sang ilang grupo dala na ang mga wala na consolidate ang nalakip man sa listahan. Ginako man sini nga bisan ang jeep nga iya ginabiyahe ang wala man gani na consolidate. Suno sa iya, dako nga pasalamatan sa mga driver ang lihok sang syudad sa Bacolod nga iduso sa gobyerno nasyonal nga malakip sa listahan ang mga wala pa na consolidate o kung mga wala prangkisa nga mga driver. Samtang gisiling naman ni Attorney Jerry Liena, ang director sang LTFRB-NAR, na matapos ang payout sa mga jeepney drivers, magasunod naman ang para sa taxi drivers kag TNVS. Nagpasalamat gid nga bisan paano lang nabuligan kita kag naka-avail ang aton nga mga pila ka mga grupo sang transport groups diri kag especially driver kag operators sang unconsolidated jeepneys. Kag sa Lunes nga adlaw magakadto kita sa LTFRB Region 6 para sa isa ka pagdialogo naman sa kay LTFRB Regional Director Richard Osmeña para ang iban nga mga na-displace kay kadamo bagid man sang nakalabilin aside sang ginendorsar ni Mayor Vega sa kaya sa amon nga grupo. Okay. Matanin na naton kay amo man ang aton yung intention. We have to embrace everyone kay kanani individual under crisis situation man. Whether they can consolidate or not, dakinanlan ini sila man mga bumi. Kaya mo na ang gusto sa ating gobyerno. Remember ang issue ya sa pag request ang legitimate and valid franchise would be a different matter ni mga individual in a crisis situation. Sa number 3, faint kung naglasaw na ang banaag kon crater glow na nakita sa crater sa Bulkan Kanlaon pwede paanggid sa nagliligad ng mga inadlaw. Inisuro sa kay Director Teresito Bacolcol sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nagpaatag nga ang banaag hindi indikasyon sa major eruption. So sa kay Mari Andelin Quintia, ang resident volcanologist, ulihingan na mutikan ang banaag 2:41 AM sang Mayo 13. Ginsiling ni Bacolcol nga ang banaag lamang hindi enough basis nga matabo ang hazardous eruption. Sa gihapon sa pag-assess ng sitwasyon sa bulkan kung sa Bulkan Kanlaon, ang iban nga mga parameters kaangay sa pagsaka sa volcanic earthquakes, sulfur dioxide emission, ground deformation kag eruption activity ang ilabilog na gina-analyze. Ang crater glow nagakasayuran suno sa iya nga nagasaka ang init sa idalom sa bulkan. Parayon nga ginatutukan nila ini sa masunod pagid nga mga gabi. Takip ang crater glow kag iban pagid nga mga parameters suno sa kay Bacolcol, consistent ini sa sitwasyon sa bulkan nga mayara sang unrest tungkol sa idalom sa alert level 2. Sa gihapon ang mga pumuluyo ginaabisuhan nga mangin mabinantayon. Paint na yung nakikita natin na banaag, unlike the past nights na fair, ngayon naging faint. So again, tingnan natin to within the next few nights. And of course, together with other parameters, collectively, i-analyze natin yung data. Reminder natin, the crater glow is a sign na yung Kanlaon volcano remains under unrest and continues to release superheated volcanic gas. So, while hindi pa ito yung indication of a major eruption, the public should remain vigilant. Sa number 2, sa ikaduha nga adlaw yara sa gihapon sa red alert ang Visayas grid. Nagakahulugan ini nga kulang ang power supply gani bilang resulta may mga brownouts o power interruptions nga ginapatigayon sa karon diri sa Negros.
Sumugod las 4 sining nga hapon tubtub las 9 sang gabi, yin paidalom sang National Grid Corporation of the Philippines o kun NGCP sa Red Alert ang Visayas Grid. Ang Red Alert ang gina-issue sang NGCP kun ang power supply hindi makaigo para sa kinahanglanon sa mga konsumidor kag ini ang natabo sa Visayas kag sa Luzon sa Subong. Masani sa mga mainit nga panahon ginakulang ang power supply tugas ang mataas man nga demand sa kuryente ilabi na sa mga peak nga mga inoras. 2,413 megawatts ang kapasidad nga ma-produce nga power supply pero ang demand yara sa 2,510 megawatts. May 20 tanan ka mga power plants ang wala na nag-andar sa karon. May 12 naman ka mga power plants ang nag-ooperate sa mas madubo sa ila sini nga kapasidad gani 866.7 megawatts sang kuryente ang hindi available para sa grid. Sunod sa NGCP, yellow alert naman kay ina alas 3 tubtub las 4 sang hapon kag las 9 tubtub las 11 karon sa gabi. Bot silingon, may nagakaigo nga power supply pero in kaso nga may mag-shutdown nga planta, kulang na dason ang power supply. Ini ang ikatatlo naman nga adlaw nga naka-yellow alert ang Visayas. Ang Negros Power ang nagpagwa na sa listahan sa mga areas nga maapektuhan sa mga brownout subong nga adlaw. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Senator Risa Hontiveros ang nagapangabay karon kay Senator Bato de la Rosa nga magsungka na lamang sa korte para sa iya. Wala natabo ang shooting sa Senado kung tani ginatubang sang senador ang iya sini nga kaso. Ginkondenar ni Senador Risa Hontiveros ang shooting incident nga natabo kagabi sa sulod sang Senate building. Ginakabig man sini nga new law ang natabo. Nagkapauli na sila kag iban pa nga mga empleyado sa senador kay natapos na ang sesyon sang matabo ang kinagamo sang kagabi. Ginahangkat man ni Hontiveros ang kaupod sini nga si Senator Bato de la Rosa nga magsungka na sa lokal nga otoridad agud mahatagan sa nagakaigo nga tikang ang tensyon nga nagakatabo sa karon sa Senado. Dugang pa niya, ang pagpamalabag sang Senate leadership sa pag-aresto kay de la Rosa ang ginatunaan sang komosyon. Ang gulpyada nga pag-ilis ng Senate leadership ang unexpected sulo sa senadora. Apesar sini, nagapati man siya nga posible may kaangtanan ini sa palaabuton nga impeachment trial sang Vice Presidente. Sinigid lamang nga hapon formal na nga ginbaton sa bago nga Senate President nga si Alan Cayetano ang articles of impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Wala pa sang schedule kung saan masugod ang impeachment trial. Dako nga pagpanghangkat sa Senado sa karon ang pagbalik sang integridad sini kag pagsalig sang publiko. Ginaduso sang minority ang baydid nga investigasyon sa natabo nga insidente sang kagabi. Si Hontiveros ang ari sa Bacolod City para sa 35th Visayas Area Business Conference nga ginpangunahan sa Philippine Chamber of Commerce and Industry. Impeachment para maging senator judges, dapat yun, dun kami magpatuloy at hindi na sa ganitong mga terribleng eksena. But since those are what are unfolded, now we have the duty to investigate and get to the bottom of these issues. Anong nangyari? Senator, with change of leadership, how would you see the impeachment affair in the Senate? Well, sinabi ni bagong Senate President na dahil walang kinalaman yung coup sa impeachment, matutuloy yun. And I will hold him to that. Dahil anumang liderato, yung dati o yung ngayon, klarong-klaro ang tungkulin namin sa ilalim ng konstitusyon. Na forthwith, i-constitute namin ang sarili namin bilang impeachment court kung may maitransmit na impeachment complaint at gawin ang lahat ng hakbang para tumungo sa trial. Kag sa Good Vibes, ang ASAP XP nga variety show sang ABS-CBN ang masaksiyan sang live sa Victoria City. Matapos ang sold-out concert sang ASAP XP sa Araneta Coliseum sa weekend, masunod nga mangin venue para sa musical variety show sang ABS-CBN ang Victoria City Coliseum sa Negros Occidental. Inigin anunsyo mismo sa show sang Domingo, kag may announcement naman sa official Facebook page sang among programa. Sa post ni Mayor June B. Bantog, masako na ang mga ginahimo nga preparasyon para sa live performances sa mga kapamilya artist.
Ginatalakay na ang seguridad, logistics kag iban pa nga mga kinahanglanon para sa isa ka smooth nga show sa June 7. May mga personnel o kung personnel na ang show nga nakigsapol sa city officials para sa preparasyon nga ginahimo sa karon. Ang live concert show ang ginatape kag i-air sa bag-o nga time slot sang programa sa prime time. Kada Domingo na sang hapon, alas 5:30 sang hapon sa ABS-CBN sa All TV2, A to Z, Kapamilya Channel, kag Kapamilya Online Live. Pagkatapos ang Victoria City, sa Australia naman dalo ng live concert performance sang ASAP artists. City at the Victoria City Coliseum. Tickets will soon be available. Kaya naman makita-kita po tayo dyan sa Negros Occidental Kapamilya. Good night. This has been Awesome Earth. Okay, check attendance tanay. Ano kita magtakop? Shout out maayong hapon kay Ma'am Chona Evangelista Caredo, maayong hapon Digicast Negros watching live from Singapore. Si Marvi Cipriano Aquino, good afternoon Digicast Negros, good afternoon Choi Roming, watching live from Centerville 2 sa Silay City. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros 10 NIR kag Sir Roming. Si Jocelyn Lucero, maayong hapon Digicast team watching live from Hong Kong. Kag si Mirna Garrido Clavel atong suki kada hapon, good PM Digicast NIR and Sir Roming watching from Bacolod City. Si Lini Honrado, good afternoon sir, watching from Escalante City. As balikan ta ginahangban nga brownouts no, may ara na nga announce ang Negros Power nga mga area ng mga experience sa brownout subong adlaw bangod sang red alert no. Kagina Sumag Feeder 2 kag Hilangban Feeder 2 no, 3:25 PM. 4:04 PM Burgos Feeder 5 kag 5:21 PM Mountain View Feeder 5. So may manual load dropping due to red alert from NGCP. Silingon kung napag-explain sa Negros Power, for example, ang aton nga cellphone 1% na kuno ang battery. So para mapaigo ang 1%, patsun anay wala anay sang power sa iban nga mga apps no, para makapadayon andar ang aton nga cellphone. Ang musin ang kakatabo kun red alert. Kailangan anay nga dulaan sang power supply ang iban para tayo yun nga makadalagan ang power supply sa iban nga mga lugar. Kagabay itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong nga adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.